Nag-turnover na sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO National Commission of the Philippines ang updated World Heritage Markers ng Santo Tomas de Villanueva Forest Church sa Miagao, Iloilo sa Abril 29. Sunod kay National Commission on Culture in the Arts, NCAA Chairperson Victorino Mapa Manalo. Nagasimbolo bilang alad sa publiko kag sa pungsod ang pagkilala sa simbahan nga World Heritage kag nagapakita inis ang epektibo nga kooperasyon sa mga miag-awanon kag Pilipino bilang members of humanity. Ang mga programa ang gipangunahan ni Secretary General Dr. Ivan Anthony Henares, Honorable Mayor Richard Garin, kaupod si Archbishop Jose Romeo Lasso, Parish Team Ministry, GES, PPC, kag LGU. Naibulon nga Miagao Church ang kilala sa iya nga Fortress Baroque style kung sa diin tuig 1960s ang ginsuguran ang restoration sa amo nga simbahan. Mga ka-K5 natapos ang nasambitan nga pag-restore sa simbahan sa tuig 1962 sa katuyuan nga represerbara ang orihinal nga istruktura. Balita nagikan sa Banwas ang Miagao, Iloilo. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.